Ang mauna nga mga pulong sa Biblia nagasiling sa ginsugoran de Dios. Ini nagakahulugan nga ang tanan nga kamunuan sa aton makita diri sa kalibutan halin sa pagpanuga tubtob karon kag tubtob pagid sa katapusan ang Dios amo ang kamunuan sa nga tanan. Ang pagtuon subong semanal nga paghusisa, pag-review, pagtuon o kon pagtungkad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host sa siningaton programa ang Pagtuon Subong, ang Ilonggo nga version sa aton eskwela sa Batika. Sa siningat iyon, ari ang aton duwa ka mga guest, mga ginimbita, mga kauturan, masunsunan ninyo ni nga nakita sila. Ang una nga akong ipakilala sa inyo, ang aton nga dean sa School of Theology, diri sa CPAC, wala sang iban si Dr. Pastor Victor Montaño. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man pastor, kag madamong salamat sa liwat sa pag-imbita nimo sa akon sa sini nga programa. Akon nga ginatamyaw ang aton nga mga kauturan, ang aton mga viewers nga padayon nga naga subaybay sa aton nga programa, kag madamo og salamat sa inyo mga pinadayonon nga pagpangamuyo. Yes. Thank you, good Pastor Dr. Montaño. Ikaduha mga kauturan, siya naman ang Dean sa aton nga School of Arts, Sciences, and Education diri sa CPAC. Wala sang iban si Dr. Engineer Arnel Arsenal. Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor, isa naman ka oportunidad nga makigbahin siya sa imong programa, kag gabay pa ang Ginoo lamdag sa aton para maintindihan naton ang iya mga pulong kag makapaligod sa atong pag-alagad sa iya. Yes, thank you, Gid. Big people diri sa CPAC. Duwa ni ka mga dean, mga kauturan, nga mga major, nga mga schools diri sa aton sa CPAC. Sa hindi pa naton basahon ang aton teksto, ako na pasalamatan ining aton mga sponsors sa ining programa, ang mga magulutod nga Marlene, Jamie, and Annie Litrino, ang mga magulutod nga Jenna and Alex Federo, ang mag-asawa Susan and Jet Caro, Mark and Merel Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Rowena and Joel Rasol, Johan and Myla Susana, Mr. and Mrs. Alben Estrada, Mr. and Mrs. Arnel Almonte, kag Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo, sining aton nga mga sponsors. Sa hindi pa aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, kami nagapalapit naman sa imo Ginoo, nagapasalamat nga imo kami updan sini nga pagtungkad, pagtuon, pagdiscovery sa ngamon nga leksyon sa sini nga semana may tungod sa pagpanuga. It's about creation. Kabay pa Ginoo nga ikaw maga-upod sa amon kag amon mga kauturan nga nagapamati kag nagatanaw sa sini nga programa. Initanan amon ginatugyan kag ginapasalamatan sa ngalan sa ngamon bugtong nga manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Akon mga bayon si Doc Arsenal pagbasa sa aton sadsara nga teksto.
Genesis 1:1 nagahambal sa ginsuguran gintugas ang Dios ang mga langit kag ang duta. Amen. Thank you, good engineer, Pastor Montanio. Ari na kita sa aton leksyon. Uno, bag-o nga leksyon sa sinikadwa nga trimestre para sa Marso 26, tubtob sa Abril 2. The creation. Okay. Akon ginigintuyo mga kauturan nga ginibitar si Dr. Montanio. Okay. Ang iya sini nga main thrust sang iyang nga dissertation kag ang iyang mga subjects nga natudlo diri sa CPAC sa School of Theology is more on Old Testament studies. Pastor, it's about creation. Kag ang Biblia nagsiling, in the beginning God. Ano ang kaulugan sini nga gin-introduce ang Ginoo nga siya amo gid ang sa sinugdanan? Any thought, Pastor? Ang Genesis, amo ang first book nga makita naton sa Old Testament, sa Pentateuch, Yep. o sa writings ni Ni Moses. Moses. sa Torah. Oh. Kag tama ini ka importante nga ini nagasugod sa creation kag diri gin pakilala sa aton kung ano nga klase ang aton Diyos. nga Dios nga Yes. siya isa ka manunuga, hindi lamang isa siya ka manuluwas kag isa man siya ka manunuga nga siya ang nagtugas ang tanan. But siningon may ara kita sang ginhalinan kag kita naghalin sa iya daw. Iya, salamat gid makotoran ang emphasize ni Pastor Montanio, Dr. Montanio, nga may ara nga Dios, nga naggamhanan nga Dios, nga nagpahimuno, nagsugod sining aton creation. Doc Arnel, in the beginning God, may duwa diri ka mga kamaturan nga aton madiskubrihan about sa Ginoo nga bilang manunuga. Ano ni Doc ang duwa ni ka mga kamaturan o kon ka mga importante nga mga butang about our God as Creator? Okay. Diri sa unang kapitulo sang Genesis, ginapakita diri nga ang Ginoo makakagahom gid siya. Yes. Oh. Kag siya kung ikumparar sa tao sa iya mga tinuga, taas gid siya kaayo. Yes. So there's an infinite distance between God and man kung imo lang taon diri. Kanami Kay sa punto. gintugan niya ang kalibutan o puda ang tao pinaagi lamang sa iya nga gahom. Gahom. Sa gahom niya. So way tana sinang gahom. Kita nga tao way tana sing gahom sa pagtuga. So, makita nato ang dako gid nga diferensya. Nga siya gid supreme being gid siya. Yes. Kumpara sa aton kuan gid ta. Yeah. Amo na ang isa sa aton makita kag masaghap sining ideya nga in the beginning God. Okay. Doc Vic, ang in the beginning about God, may duwa diri sa aton leksyon nga gina-emphasize about Elohim and YH, WH. Can you tell us the difference and the similarity of these two Hebrew terms? Ining pulong nga Elohim amo ni ang Hebrewanon nga pulong about God. Ang kag amo man ang YH ang tetragrammaton YHWH. Yeah. Nga kung i-translate ini kung basahon ini actually ang pagbasa sini hindi Yahweh ang pagbasa si Adonai. Adonai. Ang matuod yung pagbasa. So sa Genesis 1 yara ginapakita dara according to Doc Arsenal. Yes. Ginapakita ang pangalan sang Dios nga gamit ang writer sang pulong Elohim. Nagapakita ini sang Dios nga makagagahom, may power, is a mighty God, powerful God, and a transcendent God. Amo nang ginhambal sa Genesis 1. Kag sa Genesis 2 nag-shift ang paggamit sang pulong Elohim dito sa tinatawag nga Adonai o tetragrammaton YHWH. Kaya ginapakita sang writer aside from being a powerful and transcendent God nga ang Diyos nang nagtugas ang kalibutan, hindi lamang siya amo sini kundi isa man siya ka Diyos nga mayara sang personal nga relasyon sa iyang mga gintuga. So it's about personal relationship. God, even though transcendent, He is immanent, no?
pwede siya makapag-relasyon sa iyang mga Yes. gintuga. Kanami mga kauturan, thank you gid Doc Carstel. Kanami sa himugin gamit nga ano to gani distance Infinite distance. infinite distance. Kanami sina mga kauturan nga hindi matungkad, hindi malabot nga distansya between God and man. So, ang akong diri Doc Bix, salamat between Elohim and YHWH sa imong ginhambal nga sa chapter 1, he is being described as a creator. Gamhanan gid siya. Preeminent siya, wala siya sa sinugdanan. Amo na nga maton makita diri ang iyang lima ka mga attributes. Eternal, omniscient, omnipresent, omnipotent, and immutability. And then sa chapter 2, he is presented he is presented as a creator, but a loving creator. Doon may relasyon na siya. After he created man, he made a relation between his creation. Amo ni ang meaning sang YHWH. Because ang Elohim, it means powerful, supreme God. On the other hand, YHWH, he is trying to emphasize that he is a personal God. Okay? Siya aton Diyos, siya gamana loving, caring, kag gusto gid siya nga makigrelasyon sa aton, makig-fellowship sa aton. Yes. Okay. Yes. So pastor, diri aton makita ba nga bisan siya ang Ginoo, taas gid siya kaayo sa aton, pero sa ginhambal ni Pastor Montaño, Yeah. nga gusto man siya makigrelasyon sa tao. Yeah. So diri mag-come in ang worship nga, nga kita nga mga iatinuga kay aton ba ma-realisar nga kita bisan pa nga tinuga lang ta niya siya kag siya hataas gid kaayo siya nga pagkabiing. So ang aton nga response is worship gid ta sa iya ba? Yeah, magtahod gid ta sa magtahod iya. ta sa iya, magrespeto ta sa iya. Yeah. So maamo ta na ba? So ang worship mag-come in diri sini. Kag kanami general sa imong idea nga magtawad magtangla kita sa iya, magrespeto kita sa iya. Pero ang aton pagrespeto may response salin sa iya. Kay may mga tao kinatangla nga daw wala lang bali sa ila. But with this God, sa aton na pagtangla, he will respond. Nga iya gid tamdon ang aton nga pagpasalamat sa iya. Pastor, atong Monday nga leksyon. Ano ni ang word nga tub sa Hebrew, Pastor? It was good. Anong imo na di parahan diri, Pastor? Isa ka Hebrewanon mga pinulungan ining tog, meaning good. No, amo na ang pag-translate sang Hebrew writer. Kag diri ginapakita sa creation nga kung ano ang gintuga sang Ginoo. Behold, it was good. Maayo sila, maayo. Sa pila ka beses nga ginbalik-balik inisang writer. Ang mga gintuga sa inyo maayo gid. The fact nga ginbalik-balik ini nga pulong but silingon nga ang emphasis gid sang writer sang Genesis is on this aspect. Kung maghambal kita sang tub, may ara sang kahulugan ining aesthetic value or maayo gid ang tahom the best gid siya. Kag may ara man siya sang ginatawag nga ang aton nga lesson efficiency of the creative putsingon he do the right things. What God did was all good, it's all right, no? Maayo gid nga wala gid sang kasawayan. Why kasawayan sa Ilonggo pa? Why ka gid siya makita ang isa kasawayan when he says it was good. Engineer, anong imo ma-contribute diri? Diri sa paghambal nga it was good. Buot silingon nga ang iya nga tinuga ga-function gid as it was designed as it is. Ga-function siya. So paghambal niya nga may kasanag. So ang kasanag nag-function gid sa iya nga pagkasanag. Nga hindi ba kung para sa kisa ilaw ta kid-op. Dato pa functional gid siya nga eksakto gid as expected. Yeah. Kaya ang isa pagin nga ako nakideprande pastor kaya engineer nga excellent ginahiyang nga ginhimo. Nga wala gid ka kasawayan. Kag wala ka na sang
hahanapin pa kung sa Tagalog. Why ka na sang idugang pa? Why ka na sang pangitaon pa? Complete na gid siya ang creation. From day 1, it was good. Day 2, it was good. Day 3, it was good. Day 4, day 5, it was good. And even during the 6 days, it was very good. So, okay. In other words, wala ka nagkumplito gid. Kumparar mo sa evolution. Nga ang evolution niya, nagwa lang, okay, hindi kumplito, ma-develop pa siya by the millions of years, masuba mo pa yung pagtubo ya. Whereas in creation, everything in just one click, okay, in just 6 days, everything is there already complete, nga wala ka na hananapin pa. So, ang ideya diri is intentional versus accidental. Nga ang pagpanuga is intention coming from God, whereas sa evolution, it's accidental. Nagnano lang na daw nagwa lang daw nakalitan lang. Yes. May Matod na pastor nga it was really intentional on the part of God. Gintugan niya ining mga butang kay may intended siya nga purpose. Yes. Ang bas ni Doc Arsenal, may function siya. Kag amo na ang kahulugan kung nga aman maayos siya kay it's in accordance to the intended purpose of God. Kag sa ginhambal mo kaina nga maayo ni nga ginhambal man ini sang biblical writer kay isa man ini ka kuan naton daw ginahambal naton nga depensa naton sa konsepto sang evolution. Yes. Nga ang evolution nagahambal nga ang tanan nga butang nagtuhaw lang, it's all by chance, it's all by accidents, from inferior to superior. Nga kinahanglan may ara sang ginatawag nga development. May ara sang development kay halin ka sa inferior gapanami may ara sang development. Apang sa Ginoo pagtuga niya wala sa development. Actually good na gid So praise the Lord for creating this kind of and that is the meaning of creation. Okay. Ang aton nga ginpresentar sa Sunday mga kauturan, God as the creator, nga amo na siya, gamhanan siya. Kag may relasyon siya ginimo sa aton. Ang iya gintuga, it was very good. It was good. Amo nang tub. Engineer, sa aton Tuesday nga leksyon, ano ang relasyon sini? Sa nga nagsulod diri ang Sabado. Oh. Sa creation. Okay. So makita ta diri nga sa anom ka adlaw gintugas ang Dios ang langit kag ang duta nga kumpleto na gid siya ang tanan kumpleto. araw. So sa ikapito nga adlaw when it says God ended his work meaning kumpleto wala na gid siya ikadugang. So sa amo ni nga adlaw sa ikapito bali nagselebrar siya. Ginselebrar niya ang iya nga nahimo sang sulod sang anom ka adlaw. Paras lang ba sang ni ganing may foundation day, foundation week ta. Tapos may ara culmination day gid. So sang ni nga mga iban nga adlaw dire may mga activities pero sa culmination day pinasahi gid siya nga adlaw. So amo ni everything was done already. All the games had been done during the last day. Award din na lang. So sa ikapito nga adlaw nagpahuway ang Ginoo, hindi lang siya nagpahuway kag iya gid gimbalaan kag iya gin panalanginan. Gimbindisyonan niya. So special day gid ang seventh day sa special day. Okay. Pastor, may pamangkot ako diri nga most likely pamangkot man sa mga kauturan. Natapos na sa anong kadlaw. Kay ti ang pagtuga sa tawa mo ang last ngaya ginhimo sa creation. So, sa anong kadlaw natapos na ang creation? Okay. Nga ang Sabado nagsulod. Ano iya ang labot sang Sabado? Oo. Nga nagsulod siya sa the whole creation week. Kung balikan nato ang gintugas ang Ginoo. Pagsugod niya sa unang adlaw, ang gintugan niya amo ang kasanag, light. Okay, ang ikaduha nga adlaw ang firmament, separation of waters and heaven. Ang ikatatlo amo ang pag-create niya sang ginpatuhaw niya ang duta, dason nag-create siya sang mga plants. Okay. Mga tanom. Pagkatapos sina ang ikapat nga adlaw amo ang pagpanugas sang heavenly body sun. Naguluwa ang mga butod kang adlaw. Sa ikalima amo ang pag-create sang Ginoo sang mga
mga Sa isdaan. butang nga yara sa dagat. dagat, sa isdaan. Okay? Ang sunod sini amo ikaanong kaadlaw amo pagtugas ang Ginoo sang animals ilabi na gid sang tawo. So sa ikapito nga adlaw amo ang pagpahuway sang Ginoo kay nga man dira nakita sang Ginoo nga according to our lesson naghambal siya nga this is a part of the recognition of the value of God's creation, no? Yeah. Sa pagpahuway niya diya niya nakita nga amo gali ni ang ang bilis ang iya nga pagpanunga ini tanan maayo kag nagpahuway siya. So gintugan niya ang ikapitong adlaw pinagi sa pagpahuway kay ginapakita diri nga ang Ginoo nag-recognize nga maayo ang iya nga tanan nga gintugan. Salamat. Thank you with engineer sa imong nga punto nga ikapito is the time of inauguration. It's a time of celebration. It's a time of rejoicing. Kaya mo man ang kay Doc Montanio. May isa man ko di ka punto nga ang dala ang Sabado. Kay hindi kompleto ang simana kung wala ikapito. Kaya ti ang cycle sang simana, pito kadlaw mo. Na, tibi sa natapos ng anong, ang ikapito importante gito complete the day. But, in reality, pinaka-importante kid engineer kag Doc ang ikapito. Without the 7, the 6 days are nothing. Wala ni sila kung wala ang ikapito. Because that is the time in which God was satisfied of His creation. Oh. Tisiling niya, everybody come, let's rejoice of the creation. So, may dugang kaya. Kag amo nang kanami kay ang Biblia nagapakita lang sang kuan ba sang origin sang week natin. Yes. Nga ini naghalin diri mismo sa record sang Genesis. Pagpanugas sang Ginoo. Kung aton tanawon ang origin sang adlaw, isa ka adlaw butsiligo, isa ka adlaw pagtuyok sang kalibutan ini sa only access. Isa na ka adlaw, di ba? 24 hours. Pag maghambal ta isa ka bulan butsilingon, amo nang complete cycle sang aton nga Earth nga nag-travel around the moon. Around the moon. Around the Earth, okay. Kung sa kon naman sa isa ka tuig amo na ang complete cycle sang kalibutan sa paglibot sa adlaw. Okay, sa adlaw. So makita naton nga ma-explain sang science ini nga mga phenomena apang pag-abot sa simana hindi na makuha sa ari na sa Biblia. Science cannot explain the weekly cycle. It's only the Bible. It's only God. Yes, in there may kadugang ka. Eksakto gid naman ni Pastor Montanyo. Yeah. Okay. Sa aton nga Wednesday, ari naman ang creation. Okay, in relation to humanity. Ano di ang nahimo engineer sang creation bahin sa pagpanuga sang tao? Ano ang kalabtanan sang tao sa creation? Gambal nga gintugas sang Dios ang tawo in His image and His likeness. So, nga ang tawo naga-reflectar sa iya nga kinaiya, sa iya nga karakter. Yes, kanami punto. Kag in a way siguro basin something sa physical basta Montanyo. Oh, yeah, physical gyapon. Kiti ina inis image mo. Yes, Pastor. Physical, may ara sang pipila ka mga pagtulunan nga naghambal. Ano gid bala ining image sa Ginoo? What constitute the image of God? So kita ang pagtanaw naton diri more on holistic ang aton nga pagtanaw. It's not only physical. When God created us in His own image, it connotes the physical aspect. Yeah. Okay? Not only the physical, but also ining ginatawag nga functional man. Kay kung aton basahon ang Biblia, nga after He created man in His own image, kung padayon naton basa ang Biblia, naghambal dira nga gintagaan sang Ginoo ang tao nahanong kung ano ang iya nga himuon is only also functional, but it's not also functional but also spiritual. Kundi ang mga spirituhan nga aspekto sang tao, sang Ginoo yara man sa tao apil upod nang ang karakter man, ang mga karakter, mga batasan nga ang attributes bala sang Ginoo nga communicable, makitaan man sa
makitaan man sa tao. So ini nga aspeto ginatanaw naton sa kabilugan, hindi lang physical lang, kay kung physical lang medyo may problema kita sila. So we are looking at this in a holistic manner. Yes, kanami mga kauturan. Sa aton nga Sunday nga leksyon, aton na natunan ang Ginoo nga creator. Ang number one nga aton na diparahan nga siya gamanan. Wala siya sang sinugdanan. Why siya sang katapusan. Grabe ang iya gahom. Na ang ikadua nga aton na diparahan sa aton nga Sunday nga leksyon, ang iyang pagka YHWH, ang iyang pagka-adunay nga daw na panaog siya mga kauturan kag nag-establish ang iyang relasyon sa aton. So amo ni siya nga gintugan niya ang tao to sa iyang dagway kay gusto siya nga ihatag man, ipalinton ang iyang karakter. Okay, ang karakter sa Ginoo, loving, caring, long-suffering, ano pa na dia, maluluyon. Okay, nga gusto niya nga ini madala man sa tao, maimahimo man sa tao, that people can discover in man the character of God. Nga kunaton ni buhaton. So amo ni siya, why He created us in His image, not only sa physical, kay ti ang iba niya gintugang mga sapat, iba niya mga isda, hindi na iya dagway sang Ginoo. Ang tao lang gid. That through Him, and then ang iyang spiritual aspect, iya man nga ipalinton sa tao, good, nga may relasyon ang tao. Kay ti sang Sabado sa adlaw ikapito, nag-celebrar sila. Kanami man jam lang nga mag-celebrar ka nga pariyo ka mo. Oo. Eh kung sa ka-celebrar ka, mo mga bisita, mga Amerikano, mawadaan ka English, kabudlay, pero kung pariyo ka mo, Bisaya, kanami sa inyong istoryanay, perting harakak nyo, perting ang inyong koneksyon, ang communication kanami. Tiya mo man ang Ginoo gusto nga mag-celebrar together with man. Kaya ti pariyo sila. Nami man siya, makaistorya man siya sa mga sapat, sa mga kanding, sa mga baka, pero iba gidya kung pariyo ka mo Pilipino nga nag-istoryanay the way you celebrate things. Dawa mo niya ako nga nakita. Yes, engineer, may kadugang ka. So, buot slingon nga when God created man in His own image or likeness, nga ara da ang dimensions of spirituality, Yes. sa spiritual, physical, Functional. social, Yes, social, intellectual. Kay God is also a social being. Yes. So, gin-create niya sa primero duhagid. So, may ara sila social activity kay duha sila. So, And makita that's ta daw. correct. Kanami sa imo ginambal nga social being. Kahit yung tao gin-create as social being. Ang mga animals siya, they are not social beings. Kaya kita mang duha ka banok yan, sulog yan, magkita na sila, hindi sila magkaksanay ko na magsampukan na sila. Ang duha katuro, karbaw, hindi na sila magupod, maaway na sila. But man will always dwell with one another and be happy living together with one another. Yeah. I agree with Pastor ng social being. Kaya kung mabasa man natin sa Genesis, nga pagtugas ang Ginoo sang tao, He created them male and female. Yes. So, sociality, maara, iara dira. Kag, tama ini ka maayo para sa aton. Kaya nga man, kung maghambal kita sang ginatawag nga man created in the image of God, bala mo dira naton matrace ang aton nga roots mo, ang aton nga sinugdanan bala. Yeah. At kita nga mga tao, gusto naton mahibalaan kung sa diin kita naghalin. Yes. Kag ang siyensya naghahambal nga halin kita sa amo. O halin kita sa Kalaway. sa Hindi. ameba o ano pa na. Alin sa tungaw. O tunghaw. Hindi, amo na kalaway bala Kalaway nga. sa bisinugdanan. Oo, sinugdanan ta. Kung doubt ka angay bala nga din ka bala naghalin Victor. Trace upon ko ako yung sinugdanan. Dito ko sa Mindanao halin ko sa ako nga tatay kag nanay ko sa Mindanao. Kanami tan-awon nga dito gali ang imong origin. Kag sa sini dira na ko makitaan bala pastor nga ang origin ko gali halin gali ko sa Yes, no. kamot sang Ginoo nga nagtuga sa ako in His own Kanabi. image. I praise the Lord for this Kanami. one. Amen. Mga kauturan kitab lang nga tao, we are really proud sa atong origin. Ay, kami, may dugo kami nga Amerikano. Ay, may dugo kami nga Espanyol. May dugo kami nga Chinese. We are proud. Pero kung mas ba may dugo nga nitibo daw kaway. Yes.
Engineer, the duty of humanity sa atong Thursday. Anong imo na di parahan diri? Dire ang gintagaan ta sang tatlo ka gasa. Ang tao dito sa pagtuga gintagaan tatlo ka gasa. Amo to ang dito sila nagpuyo sang Garden sa Eden. Tapos gintagaan sila sang kung ano ilang nga makaon. Makaon. Kag ang lalaki si Adan gintagaan siya sa babae, gintagaan siya kay Eva. Kay Eva. So tatlo ni ka mga gasa nga ginhatag sa Ginoo. Pero sa sini nga tatlo ka gasa, kada gasa may ara man nga responsibilidad Yes. nga ginhatag. Yeah. Ang gasa mga kauturan, Cebuan nga term, dulot o gift. Okay. Padya o kon ginhatag nga kwan. Yes, Pastor, ano imo? I agree with Engineer Arsenal nga may ara gid sang may gasa pero kakibat sini may ara sang responsibilidad. Siyang responsibility. Ang gasa nga ginhambal kaina nga gasa nga gintahatagan ang si Adan sang asawa but siningon ang responsibilidad among pag-atiman sa atong mga hindi natin atiman ng tagid asawa hindi na kita babayan kay kung babayan dagira mundial gina kabalay. That's correct. So ay kaduha amo ining gasa nga nanod sa pagkaon. So kung magkaon kita kinahanglan bantayan man natin ang Yes, pagkaon kay pagkaon. naton lawas templo sa Mangani. Hindi lang pa gusto-gusto. Hindi lang pa gusto-gusto bisan Yeah. pa allow din na siya. Yeah. May ara sang self-control, Yes. may ara sang temperance na pastor. Yeah. Pero ang mga butang nga hindi abstain gid kita. Yeah. Okay. Kag isa pa gid, ang number one, gintagaan sila sa garden. Oh, halde. Di, kinahanglan tatapon. ang Tatapon garden. gid na dre kay kung pabayaan Pabayaan magtulog. Budlay magtulog pon. Kag amon ni bala pastor nga ining paghatag sa aton sang gasa about sa pagtratarta sa aton nga environment tama ini ka importante. Yes. Nagapakita lamang kiti as a person created in the image of God. Hindi nato pagpatayangan ang aton nga Yeah, kuan, ang aton nga kanami palibot nga nga haboy lang naton wasnik naton basura diri pakanto di. Kinahanglan atimanon Be naton no. responsible Be and responsible hindi lang kita putol sang kahoy Yes. nga na we should not ravage the environment but treat the environment because part of the part sa aton duty na pastor. Kanami sa imo gamit nga ilunggo patuyang. Yeah. Nga waslik puder lang kita mga kauturan. Mga utod, amon gin na kami nakahibalo nga amon na hatag ang the best nga mga punto sa aton nga leksyon. Way nakita sang panahon pero kami nagapati nga dako na gid nga kalam ang amon kagang inyo na ambit mga kauturan sa amon nga pagsaysay nga tatlo diri. Akon pangabayon sa Engineer Arsenal paghatag sang iyang last word. Ni ang tinuga nga ginhatag sa aton sang Dios atong para sa aton environment, sa aton nga pagkaon, sa aton nga asawa or bana or subong aton mga anak. Mga anak, kabataan, pamilya. Kuan gid ni siya. Blessings ni siya halin Yes. sa Ginoo. So we must be thankful for this. Yes. And because of this must lead us also to praise the Lord. Praise Thank the you, Lord, Lord. nga Yeah, and sila respect nagahatag sa akon Amen. sang kalipay sa akong pagkinabuhi sa kalibutan. Yeah. Ay, ano lang yan, kung wayang Ginoo, ano ang life mo, isang tao wala. That's why, initanan nga mga dulot nga ginatag sa Ginoo para gid sa atin kayo. Yes, last word mo, Pastor. Ang tema sang creation tama ka it's very rich sa Biblia. Hindi lamang nagtuhaw ini sa Genesis, kundi ara man sa unang Kroniko, ara man sa Daniel, ara man sa Ecclesiastes, kag ara man sa Juan in the Gospel. But silingon nga tama ini ka importante para sa aton. Bantayan naton ining mga konsepto, ining mga tema nga naton kay nga aman naghambal aton ng leksyon nga bangod sa sala gin bag-o ini nga tanan. Gin guba ini, gin destroy ini sang sala. So kinahanglan manumbalik ini kag ang revelation nagahambal nga magaabot ang adlaw nga ining pagpanugas ang Ginoo original creation nga ginhimo sang Ginoo mabalik ini pinaagi sa kay Kristo. Amen. Mga kauturan, we should be happy. Silang na Engineer Arsenal, Pastor Montanio, nga may Diyos kita nga nagtuga. Hindi kita yang nga naglusot lang sa liki sang kawayan. But we have a God that we can be proud of. Kagini siya naghatag sa aton sang aton tanan nga kinahanglan. Heaven until now. Kag sa maabot nga panahon, kita magaupod sa iya dito sa iya ginarian sa wala na sang katapusan. Hakon pangabayon si Pastor Montanio pagduko sa aton ulo sa pagpangamuyo.
Amay nga balaan sa siningatak na Gido, ikaw nagpahibalo sa amon nga kami imo nga gintuga. Isa ini kadako nga grasya nga amon nga dawat sa imo Ginoo. Nga kami nagtuhaw sa sini nga kalibutan Amen. bangod sa imo nga gahom. Amen. Bangod sa imong pagkamaluluyon. Gani Ginoo, mayara kami sang tinutuyo, mayara purpose kag meaning ang amon nga pagkinabuhi sa sini nga kalibutan. Yes, Lord. Kabay pa Ginoo nga kami magakinabuhi according sa sini nga tinutuyo nimo para sa buligi kami Ginoo, buligi ang mga kauturan, kabay pa nga pinagi sa bulig sang balaan nga espiritu makahibalo kami sang amon nga tinutuyo nga yari kami sa sining kalibutan. Sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen. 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 Amen.